politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Huling, maghimos ka. Kay nagsilin si Albina, mamasyar kita sa Bagyo. Hindi, Lolo Mores. Nagsiling si Alvina nga hindi ka magsagad laga upod sa imo migo. Kay man, nagabagyo. Bungol kaguro mo iya. Di ko mangita ang kalayo man, Tin. Opo. Grabe tayo yung dati, be. Gay ko eh. Lima, ma. Hindi. Mano na lang ko sniman? Di ko mangita kalayo eh. Ato, may mga atiyo. Aras lagya po no. May kalayo na sila. Dito ko makuha sa kalayo sila. Wow! Mga miger, wala may ako sa ninyo si Batay. Nga nakakita ka sang baboy talunon? Wala, basta pala may ako si Bat. Abi na, sukitan kong baga niya. Pito, to. Wala, pito na. Walo, lo. Yaboy ko ini. Daw isa ba ka, Javelin? Kano na? He? Matan, nakita mo ba ng nasulod sa sako, ha? Oo eh. Basura. Ihaboy na sa atubang balay ni Barikuson. Ha? Basta dyan kita sila na si Albina. Mapakita ka man, ha? Kita magyapon na pa si Bangdan si Nacho Tagoy. Nga kita, may prueba siya? Sige na, lakat na. Ihaboy na sila atubang balay, ha? Bahala na kung langawon sila. Basta hindi lang kita.
Huling? Ay, ano na nagapanimaho man? Ay, kabaho matuod, Jay. Hala! May basura sa aton atubang balay ti Alvina, ho? Isa ka sako nga basura? Nawasak? Kagang basura, nagalapta sa aton og saran. Weh! May naghaboy sang basura sa aton atubang huling. Sino ti Alvina? Si Buklan? Nga nakasiling ka nga si Tio Tagoy ti Alvina, ha? Basi kung hindi man siya, ah. Ano nga hindi? Oho, may ulo sang bukaw-bukaw. Kag isa pa, sinong may buot nga maghimo sina? Kundi ang tawo nga daw gago? Mahisa inang si Buklan. Wala labot nga gago ang iya nga ginabuhat among pagpangbaldog kag pangsuya sa iya isig kapareho. Amo na ang hasta subong, wala nag-ayong iya bukol, mantonto. Hoy! Buklan! Ano, barikoson? Nga, dire mo ginhaboy ang basura mo sa amo na tubang? Ay, nga akong pasibangdan mo. Basi ko niya akusar ko ikaw sang label. Madudla ka. Ay, aba. Hoy, Buklan! Tanawa, ho? May ulo sang bukaw-bukaw. Ay, excuse me ha. Ang sudan namon niya bilog ka si Mana, pulos baboy kag manok. Hindi gani, karni norte, kag isda nga blue marlin. Hindi gani, tapa, tosino, kag chorizo bilbao. Chorizo Bilbao sa kagago mo eh. Imo di basura? Into ako di ho? Sang sano ka lang nagbakal sang amo sila nga sudan? Kay wala ka permi kwarta? Ikaw, excuse me ha? Pensyonado ko iya. May bata ko iya nga sa Hong Kong. Kag nakapamana to iya sang milyonaryo. Gani hindi mo ako pagpasibangdan barikoson. Nga hindi ako makasarang magbakal sa mga manamit nga sudan. Kag sugiran ko ikaw barikos. Ha? Damo pa ko kwarta de. Kag hindi mo gani ako pagpailabtan ha? Nga, naluyag ka sa akon? Ay, purya buyag! Mahikog na lang ako! Hoy, Buklan! Bisan ilampos ka sa akong likod, hindi ko yung maluyag sa imo. Mapatuka na lang ko sa pato. Inugay na gani barikoson ah! Pa-isti-isti ka pa? Nagapaduding ka gani sa kagaw? Hoy, Buklan! Kuha ang basura mo sa amon, ha? Kaya kung hindi, maakusar ako! Hindi ako magkuha sina! Ako sarto ah! Kaya lagsuntas ta sa ulo sang manok! Wala ko yung magaboy sina barikoson.
Kag wala ka sang pamatuod nga kung nagaboy sinadra, sa pagpasibangod mo nga ini sa akon, pwede ko ikaw maakusar sang libel. Buklan, buklan, buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Mayong adlaw, Kap. Uy, Tagoy, ikaw gali? Mayong adlaw, Kap. Uy, Albina, ari ka man? Kap, Kap, maakusar ko. Oh. Ay, kalma, kalma. Hindi ka mo magdungan kay mauna lang si Albina. Man ladies first kuno mo. Lady pa na? Kap, bakusar ko. Ginhaboy ni buklan ang iya basura sa amon at tubang sang balay. Ah. Matuod balay na, Tagoy? Amo ganit na, Kap, nga maakusar ako sa libel, man hindi na matuod. Iya ginato basura, ya, Kap? Manda mo sang ulo sang bukaw-bukaw? Excuse me, wala ako makasudan bukaw-bukaw sa bunga simana. Witness ko si Mataan, Kap. Kag isa pa, Kap, ano ako buang? Nga mahaboy sa basura ko sa atubang sambalay sang iban nga tawo? He! Maayo kay kabalo ka? Anay kabla, Kap, anay kabla, tadlungon tani Inang si Barikoson, Kap, nagapataka lang na. Halin sang una, ako lang pirmi ang iya ginapasibangdan. Matuod ina Albina. Kay ari di sa lista ko ho. Kag nga hindi ko siya pagpasibangdan, Kap. Kaya ang ginabuhat niya sa akon, pulos halit. Man, Kap, ang maayos ni kay Buklan, pahalin nun sa aton barangay, hindi gani, ipasalbids. Anong siling mo, Barikoson? Ako palinon sa barangay nga ini? Ay, ano ka, hilo? Kag sino ka nga mapalin dire sa akon? Ha? Dapat ang palinon dire, ikaw, kay kalaw ay sa imo. Daw ko rin tsura mo. Ikaw gid Buklan! Ikaw, gid Barikoson. Tag-isa lang bala. Ako ari pa bala ninyo. Magsabat akong baho-ba-ba. Oy Albina, Tagoy. Sa tanan nga tao dito sa barangay, kamugid yung rugtasan. Adlaw-adlaw. Nga nagreklamo gid kamo yung adwa. Daw buhok na di kadamo lang inyo reklamo nga adwa. Natak-a na gid baya ko sa inyo mo. Abi pagpuli ka mo ito kadwa! Tring-tring, diin ka magalin. Nagbisita ako sa akon hinablos lulit. 3 pa lang kabulan. Matigda na maghambal mo. Amo gali tring-tring? Oo, lulit. Kaalam pa nga bata mo. Makahibalo na siya maghambal sang iyang ngalan. Para mo lang na. Kag hindi lang ina. Makatultol na siya sang tindahan nga iya ginautangan.
Ay, mas maalam pa yung hinablos ko tring-tring eh. Ha? May hinablos ka man lulit? Oo. Ato siya sa may Murcia. Abi mo tring-tring, ang ginablos ko nga ina. Makaibalo na siya magsulat sa iyang ngalan. Makaibalo na siya magambal sa tinagalog kag English kag karaya. Kag abi mo tring-tring, makaibalo pa siya magsabat kung pamangkuton sa ngalan sa iyang pamilya. Aba? Oo. Makaibalo gani siya magtaya sa STL. Sa nagligad gani. Nakadaog siya sa numero nga 1029 eh. Anay ka. Pila ng edad sa hinablos mo? May 3 na kabulan? Ano nga bulan man? High school na na si Tongtong. Mamati ko anay radyo Basi may matahom na subo nga balita. Aber, gamiton ko naman ang akong chargeable nga radyo nga may LED light, flashlight, stickers ang bumbo radyo, kag wala malansang sa isa lang ka istasyon. Kag sa wala pa kita makapatayon sa ato matahong nga drama, arianang isa ka flash report. Harin sa ato mapisan kagwapuhon nga field reporter. Si Encantado Bugoy! Encantado Bugoy, kamin! Roger Base, location, City Jail. Oh, City Jail? May ano naman daihan? May priso diri nga araw sa Ditro. Ditro. Ari ko di Base sa pag-interview sa una nga palatyon sa kalangan sa injeksyon. Agoy. Ay, ito, sinungalan mo? Si Gulas. Kulas? Nga din patay mong napatay. Ulo. Sa nga patyon siya. Kuan lang mistaken identity. About mistaken identity. Abi, isugid ang tanan nga natabo sa aton mga listener. About listener. Isa sa to kagabi. Madulom. Mm. Kaghubog ako sa to. Uy. Ibalo ka naman kung hubog. Wala makaibalo sang imo ginabuhat. Sakto. So inali lang, may nag-agi nga babae sa ako natubang. Ginrape ko siya. Agoy. Okay, nga agad patay mo siya matapos mo siya naluguson. Agi gali siya. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan na makalingaw sa inyo tanan, bata o kung tigulang.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617